Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Insumbag mo ako sa sulok-sulok. Tungod matigakas ang ulo. Hala, kahit ka, ha? Hindi! Buyi ako! Maluoy ka! Buyi ako! Dira ka sa sopa, ha? Karon, mangin akon ka na, Gidman. Mangin akon ka na! Kanami isang pamatiyag ko. Kamapalaron gid sa akon. Hamak mo, pila ka adlaw nga nagsunod-sunod ako sa babae ngayon eh. Kag natapos ang akon pag-antos. Nakilala ko pangalan niya, si Amira Galicia. Matahong ngalan niya. Parehos ang katahom niya. Kag may napinsaran pa ako. Wala pa ako naiyawan sa iya eh. Ang buhaton ko, putson ko siya sa habol. Kagibutang sa back apartment sang taxi nga ginadala ko. Markila lang ako sang gamay nga balay. Kag didto ko siya presohon. Usto! O kaalam gid sa akon. Kaalam gid! Maluoy ka! Pabayin na ako nga makahalin. Pila ka beses po na nga ginkamasaan ang lawas ko. Papahuwayan na ako! Hibos! Kag hindi ako pagmandoy, ha? Mauntat lang ako kung matak-an ako sa imo. Madali lang. Dalaan ko ikaw sang pagkaon, kag ilisan. Kalain sa imo!
Bahala ka na kung anong itawag mo sa akon. Basta akon ka. Kagulas ang iban nga makaangkon sa imo. Kundi ako lang. Dug ka temprano pa man sini. Malakat ka na? Ay, mahina subong ang biyahe. Gani dapat nga matemprano ako. Kamahal pa nga daan sang boundary. Dapat nga makabatak na ako temprano pa. Kagabi nga daan, resto ako 2 kagatos eh. Kagapigaw ginang kita ko. Ate, sige Maghalong ka sa pagbiyahe, ha? Hindi na lang ako paghulata karon. Kaya hindi sigurado kung ano oras ako nga makapauli. Kadiboy na skid sa akon. Amak mo, nakakita ko sang dako sa una ko palang biyahe. Ginukupar ako sang magnobyo nga nagpadulong sa isa ka resort sa guwa sang syudad niya ini. Kag nakapitik ako. Kag-ayhan sa mga tinion nga ini. Nagapayaw-ayaw na sila nga duha sa kama. Oh, animal. Hinali naman nga nagbatyag sang kainit ang akong lawas. Kag natural, nakaibalo na ako kung anong makapaumpaw sila. Dito ako madiritso kay Amira. Papaayaw naman anay ako sa iya. Hipos! Hindi na magsagad sa ngibi. Kung ako sa imo, mag-enjoy ka na lang. Para nga hindi ka masakit. Nalipat ako. Wala ka nagili pulo paligo. Ano pa daw hindi naman naming baho mo. Pero wala sang kaso. Arang manami sa baho eh. Dila ka lang sa ligdaan mo, ha? Mabudlay na nga malagyo ka kung hubaran ko ikaw sang gapos mo. Kalain na gid sang pamatiyag ko. Kapoy na ako katama. Tama kauhawan ang kinabatiyag ko. Kagang akon mga putkon nagapalaminhod na. Do hindi na ako makabatiyag tungod sang kahimtangan ko diri sa kama. Nagapos ako. Hindi ako makahulag sang maayo. Kagangakon lawas. Napuno sang mga lagob. Tungod sa dista ang lalaki nga ato. Mas ginaganahan siya sa akon kung nagadugo ang lawas ko. Gusto ko nga magsinggit habang hindi ko mahimo. Tungod may busal ang akon baba. Gani kinapudlayan pagid ako sa paginawa. Kag hindi na ako makadumdum kung ano kadugay na ako diri. Habang makita ko ang akon mga butkon.
ni Wang nakatama sa akon. Diyos ko, diri na lang bala ako mapatay sa doog nga ini. Diri na lang bala. Mas maayo kung mapatay na lang ako. Agud matapos ng pag-antos ko. Gusto ko na lang nga magpahuway. Hindi na ako mag-antos. Gusto ko na lang nga magpahuway. Hindi na ako makaantos sa pagkamasa niya sa lawas ko. Hindi na. Hindi na. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Kanami isang pamatyag ko. Kamag-an kayo. Ako nang nagapanag-iya kay Amira. Kaga nabuhat ko sa iya, mahimo ko man nga buhaton sa ibang nga babae nga makursundahan ko. Kung may mabiktima naman ako, dito ko man inidalon sa ginabutangan ko kay Amira. Maululupod sila sa among nga kwarto. Oh, hindi, may babae nga hinali lang nagtabok. Oh, animal! Jutay ko na lang sa nabungguan. Anay ka bala? Kay papanaugon kong kristal sa bitana. Hoy! Ano ka? May kab! Tanga ka karon ah! Oh, nagtulog si Sakon. Hindi! Si Amira? Kalapsi katama sang iya nawong. Kang palibot sang iya mga mata. Nagapalanggit Apanganga mo sina. Wala sang itom sa sulod sang iya mga mata. Nagabunghay ang yabuhok nga gumon. Pariyog isang itsura sang ginbayaan ko siya kaina. Nagapalapit si Sakon. Hindi. Kalain sang iya dagway. Ari na si Sakon na tubang. Bah, ginbuka niyang iyaba-ba. Kag may nagatulo nga likido nga tuman ka itom. Hindi. Inali lang nga naghuot ang akong dughan. Nagkangisi siya. Kalain sang iya dagway. Bah, may nagabusina sa likod ko. May mga salakyan gali. Ginabusinahan nila ako. Hoy! Ano ka? Gago! Ano ginatanga mo? Go na ho! Hala. Harigali ko sa tunga sandalan. Hala. Si Amira? Wala na siya. Sa diin siya. Hinali lang siya nga nadula. Hoy, gago! Malakat na ako. Si Amira? Paano natabo? Nga jutayan ko na lang sa mabungguan. Kaya ato siya sa kwarto. Ginbilin ko siya dito kay ina. Nga wala siya makita sang iban. Ako lang ang nakakita sa iya. Ano pala ini?
Hindi ako sigurado kung ginamata-mata lang ako. Daw matuod nga nagpakita sa akon si Amira. Sa natabo ngayon inali lang nga nagbagong desisyon ko. Mabalik ako sa ginamtangan ni Amira. Buyan ko na lang siya. Ari si Amira. Anay ka? Daw wala siya naghulag Bukawon ko siya. Basi ko nagkakatulog lang ini. Amira. Amira. Uyugon kong iabaga. Amira. Amira, bugtaw. Hindi. Nagdunglay lang ang iaulo. Ano ina? Dugo? May dugo nga nagbulwak halin sa iya pulso? Hindi. Subong ko lang natalupangdan. May nagaulhot gali nga screw sa kilid sang kama. Kag may markas ang dugo. O Diyos ko, amoy nang gingamit niya. Naghikog siya gamit ang malaba nga screw. Kalahin sa pamatya ko. Nagakurog ang lawas ko. Ano karon ang buhaton ko? Hinali lang ako karon nga nagbatyag sang kadlok. Duwa lang kami nga hari diri sa kwarto. Kag patay pa ang upod ko. Ano ba na ining nabuhat ko? Tungod sa kahangol-hangol ko sa babae. Nabuhat ko ini kay Amira. Bago ko lang natalupangdan ang kaimtangan niya. Kaniwang na si iya katama. Kagalos naglupyak na ang iya guya. Diyos ko. Amira? Amira, patawad. Ginahinulsulan ko nang nabuhat ko sa imo. Napatay ka tungod sa kabuangan ko. Hinali lang nagdapti ang mahinay nga dupoy-dupoy sang hangin. Ano nga to? Nakabati ako sang lagatok sang tulan. Ay! Hindi! Ang ulo ni Amira! Nagliso kag nagatubang sa akon. Kag ang iya mga mata. Parihugid sa nakita ko kaina sa dalan. Wala sang itom sa tunga sini. Nagngisi siya. Lipaya ako, Bobby. Lipaya ako. Hindi! Hindi! Ba? Hindi! Hindi ka magpalapit sa akon! Hindi! Hindi! Gingisi mong bayo ko? Ano pang ginahulat mo? Lipaya ako. Pagkatapos, isa pagin. Hindi! Gusto ko nga magsinggit. Pangulas ang nagagwa sa baba ko. Piyungon ko kag muklaton ang akon mga mata. Ipasi ko nagadamgo lang ako. Napiyong ko lang akon mga mata. Karon muklaton ko liwat. Para siya gihapon. Kuna mo. Wala ko nagadamgo. Matuod ang nagkakatabo sa buong. Papi! Diyos ko. Inako siya ako. Hindi. Maluoy ka. Hindi! Amira! Amira, patawad! Patawara ako! Hindi. Inalokan niya ako sa bibig. Kalait. Dumasuka ako. Mag-enjoy ka na lang. Sabay daw nga magpangin-paglos. Hindi! Hindi! Dawala na ako sang kusog. Pila ka bisis ako nga naghatag sang kalipay sa ginabuhat ni Amira. Apang hindi na ako. Mahunos na ang ginhawa ko.
Isa pa. Salito naton. Hindi. Maluoy ka. Tama na, Mira. Sukong ko lang nabatsyagan. Amo sining ginabatyag niya samtang wala sang kaluoy ko siya nga ginaangkon. Pilit ko nga ginakamasaan ang lawas niya. Bisan pa nga nagapakitluoy siya sa akon. Sang tuman nga kasakit kagakapoy. Isa pa. Salitan ko ang ginabuhat ko. Salitan ko. Hindi na. Maluhoy ka. Hindi na. Oh, Diyos ko. Amo na balay ning silot sa nabuhat ko nga sala. Mapatay na ako. Mapatay na ako! Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa aton nga mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzani Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once,
There Was a Love. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. May adlaw naman mga palangga ng mga tagparamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa siyudad sang Bacolod. Ang aton tagpasakop, nagapatawag lang sa ngalan Jojo. May nobya siya sadto nga tawgon lang naton kay Darlene. Si Darlene, ikatatlo nga nobya ni Jojo. Samtang si Darlene naman, first love niya si Jojo. Kag sama-sami nila nga pagtabuay nga duha, natabo sila. Kag nagbunga ini. Diri sila nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jojo nga iyaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Nagapabilin nga ikaw. As my life goes on, I know I will love someone new. Maglayas ka dire! Hindi ka na magpakita-kita pa sa amon! Layas! Nay, patawaran ninyo ako. Halos mabalhas na kami sang dugo sa pagpangita sang kwarta nga igasto sa pagtuon mo. Amon ba sinigbuhaton mo? Pakahuyan mo pa kami? Nay! Dito ka sa lalaki mo, ha? Dito ka sa iya! Kay wala na kami sang labot sa imo! Nay! Jojo, ginsikway na nila ako ni nanay. Sa makahibalo sila nga nagadala na ako. Paano ina karon man? Hindi pa mga dahan ako handa nga magpangasawa tungod wala pina sa plano ko, Darlene. Anong buot mo silingon? Pabayaan mo na lang ako? Hindi man sa amo sina. Pero sugiran ko anay sila ni mama kag papa. Jojo, wala na ako sang iban pangakatuan.
Sige. Tilawan ko lang ang pahibalon sila ni mama kag papa. Magkuha lang anay ko sang buylo. Kay base bala, kung ako naman ang mamungol sang akig nila. Haluson mo gani mapasara ng subject mo? Pero makahibalo ka magpabusong sang babaye? Anong ipakaon mo sa iya, Jojo? Ma, wala na sang kantuan si Darlene. Tugod gipalayas na sa ila. Kagkaron? Kargo naman siya namo ni papa mo. Maluoy ka man ay. Maluoy ka man kay Darlene. Ma, wala na kita sang mahimo kundi nga diri na gid lang paistaron si Darlene. Apo man nato ang ginadala niya. Nakasiguro ka? Himalin naton? Kung may iban pa na nga lalaki sa kabuhi niya? Sobra ka naman kung maghambal. Amo nagidblan sinang panulok mo kay Darlene. Maayo man siya. Maayo. Kung maayo gid siya. Tani, ginpaminser niya anay sa makapila ka bisis. Kung anong matabo sa iya, antes niya ginhatag ang iya kaugalingon sa lalaki. Ay, ma. Anhon ta na kay ara na. Batonon ta na lang si Darlene diri sa aton panimalay. Love, pasensya ka na kay mama kung hindi mayong buot niya sa imo subong, ha? Jo, okay lang. Nahangpan ko siya. Nakahanda man ako nga magpaubos. Pero mabaton ka giniya sa pila ka adlaw, ah. Buwas gani. Temprano pa ako nga mabangon eh. Buligan ko siya sa pagpanglaba. Hindi gani sa pagpanghimos ang balay. Ate, sige lang, love, ah. Maka-adjust ka gid. Ma-adjust mo gid ang tanan. Jutay lang ang pag-antos. Ma, anong ginaluto mo? Sa baho pa lang. Busog na ko ba? Hindi ka makakilala sang tinulang nga isda, haw? Nakita mo na gid nga isda ang ginatinuan ko kaina. Ako na lang matigang, ma. Hindi na lang. Ginapaalangayan ko na lang ang akong tinigang. Ulihi ka na. Ako na lang maplastar sa lamesa, ma. Kung nagpahimuyong ka na lang kuntani sa kwarto ninyo, hindi pa ako masabaran sang sagad sunod-sunod mo sa akon. Ma, gusto ko lang tani nga makabulig man sa inyo. Sino ang nagtugot sa imo? Nga tawgon ako nga mama? O nga kasala ka mo sang anak ko? Sorry, tita. Naguba ang plano namon kay Jojo tungod sa imo. Tita! Lasesa sang gabi, tulog paghihapon si Darlene. Wala gisa nakabatya ka nagsulod na ako diri. Mahamo kitang pagtulog niya. Ba? Basta sang luha ang mga mata niya. Nagibi naman siguro siya ay. Makaluluwi man siya. Subo na natandog ang balatyagon ko. Ano talaga yan ang matabo kay Darlene kung wala magpasugod si Papa nga diri lang anay siya maistar sa amon. Siguro, nagatalang-talang gid siya subong.
Anak, nakabalita ka na bala? Sa ano, ma? Si Sarah. Ang anak ba lang ni tita mo Basyon? Manug-abot halin sa Saudi. Amo pala, ma? Ati, may naman kong subong sila. Makapahuway man sa diri. Siya gid kun tani ang gusto ko nga mapangasawa mo, anak. Apang nag-abot pa si Darlene sa kabuhi mo. Ma, pwede bala? Hindi na lang nato paghambala ng nakadigad namon nga duwan ni Sarah? Kaga, hindi. Hindi mo ako mapunggan kung sino ang gusto ko nga ihambal. Wala na ako sa nabot kay Sarah, ma. Pwede pa man ka mo magbalik kay Jojo, ah. Wala pa man ka mo makasal ni Darlene. Si Sarah nagbiya sa akon, ma. Ha? Tungkol sa mataas na ingahandom sa kabuhi. Gani bahala siya. Kag wala na ako nagaragas sa iya. Basta, kay maayhuay gihapon kami sang iloy niya. Gani wala sang makasaway sa akon kung perme ako yung makadto sa ila balay. Kag makigbalita, parte kay Sarah. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Samtala kadugay ang pag-upta na namon nga duha ni Darlene. Napamatudan ko man sa kaugalingon ko. Nga palangga ko man gani siya. Kag-importante man siya sa kabuhi ko. Pero, amugid man sina may pagtilaw gid man nga nag-abot sa kabuhi mo. Pero, okay lang. Ang importante, nga nag-aupod kami nga duha. Mayong adlaw. Maayong adlaw man. Ano tani, miss? Ara ba si Jojo? Kwan. May klase pa siya. Wala pa siya makapauli. Nga tani? Ako gali si Sarah. Gusto ko kung tani nga makita siya. Uy, Sarah? Ikaw ba lang ita? Tita? Ay, nag-abot ka na? Kamusta ka na, tita? Ay, Sarah. Naidlaw gid ako sa imo. Subong man ako, tita. Kaina lang ako nag-abot. Kag kamo gilayon ang napinsaran ko nga bisitahon. Ay, ho, gali. May dala ako nga pasalubong para sa inyo. Ay, madamo gid nga salamat, ha? Dali. Magsulod ka. Anay ka? Sino gali siya, tita? Siya? Ay, kakakon. Nubya ina siya ni Jojo. Pero okay lang na sa iya, Kung magbisita ka diri kay Jojo, hindi bala, Darlene? Kwan? Oo, tita. Ano ka man imo nga klase sang babae man? Ginapilit mo gid nga magbalikay sila ni Jojo kag ni Sarah? Ikaw gid ang nagahimo sang paagi? Sa kay Sarah, may makuha si Jojo. Sa kay Darlene, wala ka sang makuha sa iya. Nagadugang lang ang salaguron mo. Hindi na ako komporme sa ginambuhat mo, ma.
Masakitin na para kay Darlene. Dos hindi ka babae Kung hindi lang tungod sa apo ko nga ginabusong niya, hindi gid ako ya magbulubugno sa babae nga ina. Nga, ma. Oh, Jo, ikaw gali? Ginatagan ka lang ni Sarah sang Aritos nga 24K. Ginpakalain mo na dahil si Darlene sa iya. Hindi na ka mo maglalisay pa. Jo, babae na lang si nanay mo. Hindi na lang siya pagsapaka. Para nga wala na sa madamo pangaga mo. Jo, nagasakit-sakit ng tiyan ko. Mabata na siguro ako. Ha? Paano ini karon man? May final exam pagadaan ako karon? Hindi anay ako pagbayai diri ha. Kung magbata ako, wala gid ako sang upo diri sa balay. Ato si tita sa ila ni Sarah. Ha? Ate, ayaon ko sa aning nga bantayan ka diri sa balay. Pagkatapos ko kuha sa exam, mapauli din ako diri. Okay? Magkahulat pa man siguro ang baby naton. Sige. Basta, hindi ka lang magdugay ha. Ate, sige. Diri ka lang, anay. Tawagon ko lang anay si mama, ha? Tawgol ya tong iloy niya Uman ang pabantayon niya. Nagasugilanon pagani kami dire Ma, sa hindi na mapaktan, mabata na si Darlene. Bisan sa amo na lang sininga kay gayunan, ma, kung makabantay ka sa iya. Sige mapauli lang ako karon dugay-dugay. Lakat na lang to sa eskwelahan mo. Pero si Darlene, ma, palihog lang. Nagatinumpok ang mga tao sa tubang sa balay namon man. Ay, hinalila ko kaging kulbaan. Ano ay na natabo man? Si Darlene? Nakabata na ba na siya? Dasigon ko paglakat. Anak, patawara ako. Hindi ko sala ang tanan. Tugod pa ba'y amo si Darlene, ma? Wala na lang siya nadala sa ospital. Nang matumato siya sa pagbata. Nagasabot gali sa liog sang bata ang iyaga pusod. Kag wala ini matatapan ni Darlene. Nagkuga kita anak namon, ma. Patawara lang ako, anak. Mabatas mo pa nga pabayaan ang ako mag-iloy. Nabatas mo nga pabayaan ang apo mo. Ano ka nga klase sang tao? Kag tungod sila napatay ang anak namo ni Darlene. Ginpatay mo siya, ma. Ginpatay mo siya! Darlene, sige na. Maghigop ka na sa sabaw para nga magpagsikariwat. Hindi ako. Sige naman ay. Basi ko lang matabo sa imo. Wala ka nagkakaon. Mapalayo na ako sa lugar nga ini, Jojo. Hindi na ako makakونta diri. Bayaan mo ako? Kinbayaan mo man gani ako. Bisa nagapangabay ako nga magtiniri ka sa tupan ko. Kay nagasakit ang tiyan ko. Darlene, wala ko maghuna-huna. Nga babata ka na sa adlaw nga ato. Karon nga wala ka na sang anak sa akon. Libre ka na, Jojo. Darlene, please. Darlene, hindi ako pabayai. Maluway ka. Kinpatay ninyong akon, anak.
Kinpatay ninyo! Ma? Ma, si Darlene din? Saan din na siya, ma? Oh, ha? Arak ba nagto sa kwarto ninyo kaina, hindi ba la? Wala na siya, ma. Pati mga bayo niya, wala na. Uy! Basi ko naglayas na siya? Ma, oh Diyos ko. Hindi mahimo ini, ma. Hindi mahimo ini. Jo? Oh. Anong kinahanglan mo? Nga ba lang nga nagpahubog ka na lang, Pirmi? Gusto mo ba lang nga mahalitan ang lawas mo? Wala ka sang labot sa akon. Magpalayo ko sa akon, Sarah. Palayo. Jo, gusto ko lang nga buligan ka sa problema mo. Gusto ko nga unungan ta ka sa kasakit nga ginabatsyag mo. Hindi ko kinahanglan ang bulig mo. Oh. Isa lang ang kinahanglan ko. Si Darlene. Apag iplanuhan ninyo ako nagamagkuba ang relasyon namon. Kag nagdaog ka mo. Jo, wala ko sang inalungong sa ginapanghambal mo. Wala na ako sa panahon pag-aboy pamati sa imo. Magaling ka sa tupad ko. Magaling ka na! Si mama mo ang may gusto nga magbalikay kita, Jo. Siya ang nagkapampilit sa akon. Gingubat ninyo kami nga doon ni Darlene. Kabay pagkabaan ka mo sa ginhimo ninyo ngayon eh. Hindi ko na makita si Darlene. Hindi na kamo magpakita pa sa akon. Kag hindi na kamo makatinaw sa mugno sa akon. Tandai, ina! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. It's this goodbye. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jojo. Gaiyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, nagapabilin nga ikaw. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos,
Mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko malimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kamot-hamot sa'yo. Pahiyak ko! Pahiyak ko! Hindi ka na magsagas ang palak, dira. Ha? Kaya panamiyon nato nini. Kadugay na sang tion nga akong ginahulat. Kag amo na ini, ha? Ganit bawion nato ng tion nga nausik, ha? Pahiyak ko, yak! Magaling ka diri sa akong balay! Magaling ka! Imo balay? Kung sa bagay, isa ka na karon katag-iya sa imo kaugalingon nga balay. Nagapanag-iya ka na karon sa propidad nga jutay. Apang imugid. Pero ano abi kung buhaton ko nga madulay na sa imo? Sa ano ka na mabuhi kung wala nang imo jutay nga negosyo? Ha? Hindi ka maluyag ang imo balay, ara lang sa lamawan, hindi bala? Oh, kita mo? Nahadlok ka. Pero wala sang rason nga mag-imol kaliwat, my love. Basta, ayuhan nga ako, malayo nga matabuin na, nga mag-imol ka. Pero sa wala pa, ubaho nato ng bayo mo nga ini, ha? Hindi! Hindi siya mong bayo ko! Wow! Nahulog nang imo bayo sa salong. Kag makita ko nang imo hublas nga lawas nga ginahandom ko nga makita. Pahiyak ko! Hindi! Hindi ako makapalo sa iyang kusog nga butkon. Hindi ka uyat sa akong kamot sa akong likod. Samtang ang iyang kamot niya sa nagahubad sang buto ni sa iyang pantalon. Dira ka! Hindi! Kinpahigda mo ako sa lamesa. Ang mantel, putungon ko ina. Hindi ka makanto. Buhina! Buhina! Ginhabol mo ang mantel sa salog. Nagkalabuka nga akong mga florera. Sapat ka! Mahanimal ka! Ginkaros mo ako? Nasaburan kong dugo nga nagatulo sa akong pilas. Apang, hindi ka makapalagyo sa akon. Dira ka sa salog! Pahiyak ko! Hindi ako pagpahigda adres sa salog! Hindi ka makuha sa mayong istorya, ha? Ganit ko, haon ko ikaw sa paagi nga gusto mo. Paryoso ni, ha? Inupan mo ako sa salon! Pahiyak ko! Magaling ka!
Kaya na pa ako nagpaso-paso dito sa tupad sang auto. Apang hindi gihapon ako makapati. Kasi Jessica ang nagbukas ang ganhaan para kay Liok. Apang hindi mahimo nga si Jessica ato. Ayan. Kanawang na siya ni Jessica. Apang hindi. Hindi ato si Jessica. Hindi. Anika, kinanglan nga mapatod ko ini. Paturon ko ini. Ari na ako sa tubang sa balay. Apang anong buhaton ko diri? Nagabatsyag ako sa kauya. Nagabatsyag ako sa kauya para kay Jessica. Sa ano niya mabuhat ini? Ginbaton niya si Liuk? Ang wala sang huya nga lalaki ngay na? Ayan bangod. Bago nagapangimon lang ako. Amoy nang akig ako. Mahalin nila ako dali. Babalik ako sa salakyan. Oh. Ba? Tingog ato ni Jessica. Hindi. Siya gid. Si Jessica gid. Masunod ako sa balay. Oh, Diyos na! Sa katatusan, maging akon ko na gidman. Maging akon ka na gidman. Hindi mo kayo may lito akon. Hindi! Ba! Sa buya! Ano ginalang? Silyok! Natumba siya sa salog! Bali ang gugtulan mo! Diyos ko! Silyok! Wala na makabangon! Hindi! Si Leo! Nakita ko siya nga nagatindog sa atubangan ni Lyok. Kag wala na makabangon si Lyok. Kag ang isa katiil ni Leo. Nagatungtong sa duga ni Lyok. Si Leo! Siyang nagbulig sa akon. Ay, nagatulog siya sa akon. Akit siya. Leo! Nga nagsulod siya sa imo pulugan. Ara! Ikunob ina. Ikunob ina sa lawas mo. Salamat, Gid. Itabon kong mantel nga ni sa lawas ko. Leo, ang laong ko kung sinino yung nagapanuktok. Ganigin buksan ko. Silyok, gali! Si Ninoy? Nakaibala ako nga akig si Ninoy sa imo. Wala ako nagabutig. Amoy nang matuod, Leo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Nga hindi ka magpauli sa inyo balay, Jessica? Amoy ning akon balay. Kag isa pa, wala ako sang katungdanan nga magpaathag sa imo. Salamat sa imo ginbuhat nga pagbulig sa akon. Nakaibalo ako nga hindi ka magpati sa akon.
Apang gintiplang niya ako, Leo. Gani nakasulod siya sa akon balay. Hindi ka magpati sa akon, hindi bala? Wala na siyang pulos. Kung mapati man ako o kung hindi. Wala ako sang labot kung ano man ang patihan mo. Gani maghalin ka na diri sa akon balay. Magpauli ka na. Nagsiling ako nga maghalin ka na. Maghalin ka na! Hindi ka nagkakadapat dire, Jessica. Magpahuli ka sa inyo. Magpahuli ka sa imo, Iloy. Hindi gani. Tuguti ako nga palanggaon ka. Kinpalayas na ako ni nanay. Kag ang gusto ko subong, maghalin ka na. Utang nga buot, maghalin ka na. Sa wala pa ako makahalin. Sabda ko. Ano nga butang ang nagtulod sa imo, good magpalayo? Kwarta bala? Ang puder bala? O kung nahadlok ka nga magsalig sa bisan kay sino? Kung ano man ina, wala bala sang nagsulod sa imo kaisipan? Yang kabaylo sina, tama ka mahal? Anong buot mo silingon? Nakaibalo ako hanggang kamingaw nga nabatsigan mo subong. Hindi mabayaran sa kwarta. Tanawang palibot mo. Katahom sa palibot mo, pulos matahom. Apang wala ka makabatsag sa kalipay. Di na ang iloy mo. Di na ang mga utod mo. Di na ang mga butang nga imo ginapakamahal. Naago mo, ina. Naangkon mo. Kag gusto mo hatagan sang mayong kabuhi ang imo pamilya. Apang ano? Nagpalayo ka sa ila. Jessica, palangga ka sang imo, Iloy. Apang hindi niya matag sa imong butang nga ginahando mo nga maangkon. Hindi niya matag ang matahog nga puluyan. Ang mahatag lang niya sa imo among ang inyo puluyan nga sa diin. Dira ka ginbunak. Sa puluyan nga sa diin, ginpuy-an niya. Kag naging kontento siya sa iya kabuhi. Kag nagpakig-upod sa iya bana sa sulod sang tuman kadugay. Jessica, nataw ka sa balay ngayon na. Ang imo amay ginlubong halin sa puluyan ngayon na. Kung tani makahangop ka sa nga konbot silingon. Makahangop ka nga nahadlok ang imo, Iloy, para sa imo. Nahadlok siya para sa akon? Kag nga mahadlok siya para sa akon? Nahadlok siya nga maghimo ka sang butang nga hindi niya mabuhat. Luyag mo nga mangin estranghero siya sa iya palibot. Paminsara sa mayo. Kag nakibala ko nakahangop ka. Nga masakit ina para sa iya. Madamo siya sa matahong nga dumanan sa balay ninyo nga ato. Kag gusto niya nga magapabilin ato sa inyo puluyan. Hindi magkanto si Amanda sa lugar nga ini, Jessica. Then ikaw magpauli dito. Kagari ako. Wala sa lalaki nga magigugma sa imo sang tuman, kundi ako gid lang. Luya ko namang asawa ka. Apang wala ko sang mahatag sa imo, kundi inagid lang ang akong pagigugma. Oh, sige. Mahalin na ako. Ato, nagali na siya. Apang ginhakwat niyang lawas ni Lok. Kaginpas ana.
Mahal ko naman siya. Kag mahimo, nga hindi ko na inamabatian pa sa iya. Kag nasubukan ako. Bangod madula na siya sang lubos sa ako na. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!